Kag sa number 1, Bacolod City may kumpirmado na nga kaso sang ASF. Ginkumpirma ri Bacolod City Veterinarian Dr. Agueda de la Torre nga may 4 na kababoy sa syudad ang nagpositibo sa African swine fever. Ilagin ko ang sample ang duha ka buhi nga baboy sa barangay Alihis kag duha man sa barangay Takuling kag nagpositibo ini sa ASF. Suno kay De La Torre, magakandak ang syudad sa random testing sa slaughterhouse agud masiguro nga wala malatnan sang ASF ang mga ginaihaw nga baboy kag ginabaligya sa publiko. Panawagan naman niya sa barangay nga mag-report gilayon sa City Veterinary Office kung may mga suspected nga kaso sang ASF sa ilang nga nasakpan. Duga naman ni Assistant City Veterinarian Dr. Janine Sarto nga buwas nga adlaw ila na siradaan ang area sa mga backyard hog raisers nga nagpositibo sa amo nga masakit sa baboy. Posible nga nag-mutate na ang masakit sunod sa iya bangod ang mga sintomas sang una sang ASF ang wala na makita sa karon sa mga baboy nga nagpositibo. Magapatuman man sang random sampling ang CVO sa mga backyard hog raisers agud masiguro nga wala malatnan sa masakit ang mga baboy nga ila ginasagod. Wala man sa epekto sa ikayong lawas kung makakaon ang isa ka persona sa baboy nga nagpositibo sa ASF. Apang posible sini nga malatnan ang mga baboy nga iya mapalapitan. Bangod sini, natala na nga pabaskugon sang ASF Task Force ang pagbantay sa pagwa sulod sa produkto sang baboy. Kung diin ka masunod dani, kung wala ka papeles, ipabalik gid siya. In the same manner, ang ato naman mga products, kung wala sila sang meat inspection certificate, wala siya sang POMI or Certificate of Vet Inspection, wala siya sang MPIC or Meat Products Inspection Certificate, in addition to shipping permit, hindi man siya mapasunod naton diri. Barangays, just to detect kung nag-spread ba ang disease naton. So, we have already incoming test kits, gabay pa nga mas dasig na mga results naton. But we will still have them cross-check with the RADDL just to confirm lang gid kung ano man ang ginang results natin.